Nagpasalig ang Department of Education Schools Division Office sang Iloilo Province nga wala sang dapat nga kahangaw-an kung hindi na magbaton pa ang mga state and local universities and colleges sa mga senior high school students. Preparado ang tanan nga mga public schools sa probinsya, pananglitan may mga estudyante nga magsaylo gikan sa state kag local university and colleges. Ini ang ginpahayag ni Dr. Ramon D. Paras, Officer in Charge, Assistant Schools Division Superintendent sang DAPAT Iloilo Province sa na-interview sang K5 News FM Iloilo. Suno kay Dr. Paras, naga-offer ang mga eskwelahan sa 1st to 5th Congressional Districts sa probinsya sang Iloilo sa mga strand nga gusto sa mga estudyante kung sa din handa ang mga ini nga pagabatunon sa mga eskwelahan. Kung may mag-transfer na at mag-enroll sa senior high school, ready na natin mga eskwelahan da in terms of logistics, in terms of aton teacher requirements. May mga teachers magkita nga magatudlo kag mag-accept sa aton mga kabataan dira nga mag-enroll o mag-transfer sa aton mga public schools sa under sa SDO Iloilo Province. Matandaan nga ginpahayag sa Commission on Higher Education o CONCHED nga limitado lang sa school year 2016 to 2017 to school year 2020 to 2021 ang pagbaton sa universities kag colleges bilang pag-alalay sa basic education para sa transition period sang K-12. Ini si K5 Nicole Castañeda Teprado para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, ang kampyon nga estasyon. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.